Yes, good morning mga ka-aksyon. Happy Tuesday. All Souls Day kita karong adlaw, November 2. Yes, Pero, good morning. Pero working day subong, no? Why hindi holiday? Sa una, dumduman ko holiday pa rin November 2 mo, no? Pero subong kuan kita, working day Back kita. to work Back to na. work na kita mga ka-aksyon. After long weekend. Long weekend sa 3 days. Especially ang mga nag-work sa government. Yes, so balik na sila sa trabaho pat sila nga semana ari na kita sa bulan sa Nobyembre kag manog abot naman ang aton pag celebrar sa tawag naton Negros Day diri sa probinsya sang Negros Occidental kag pila pa ka mga lugar diri sa probinsya nga may mga pestahan sining plabuton nga Nobyembre al 5 de Nobyembre, no? Good morning dira sa kay Verino Hamadel. Sa kay Martin Aliling, Elsa Erla Vega, Jomar Herrera, maayong aga. Oy, good morning man sa akong di mga classmates ito, Marce Rombenes Junio, sa kay Teresa Linaha Kayaw, maayong aga. Kagdra man kay amigo naton Turco Jongko. Good morning sa imo, amigo. Kay Marsky Precalin Hirolio, maayong aga man. Sa mga kaaksyon natin dira sa Libertad Public Market. Good morning gid sa inyo dira ha. Sa mga vendors natin dira, dira man sa Burgos Public Market, maayong aga sa inyo nga tanan. Sa kay Ana Sinoro, kag Neil Brian Valuis. Good morning lang sa kay sister niya Ekya Diocades sa Purok 4 sa Ubay, Barangay Agisan. Oy, ari na aton ka presidente man. Dennis Richard Timor Roma. Good morning. Also Monday. Juan Lastiere, Jan. Good morning sa imo, Jan. Kumusta ka na? Kay Jan Lastiere. Melili Oligo dira sa Banis Cafe sa Barangay Tangob. Lito Dayap kag Elisa Halandoni Agustino. Good morning man. Sa kay Arcon Tuvida, mayang agaman. Sige. Action doors na nung may dala ka sa akon para alin sa kakalag-kalag mo gapon. Si Ma'am Rona ni Hida Trabang may dala sa ato. Ay! Okay, may ginsend siya sa akon. Incendia sa? Ano naman, bayi-bayi ni Guray. Sa palantaw ko, blessing. Tidra man magida, ano? I-withdraw mo na naman. Kalakaw. Magunta ka rin kagawad nations. So, bayi-bayi. Bye-bye. Yun na ho. Ano na? Thank you so much, Ma'am Rona Rihida Trava. Dara sa may Valladolid. Kagupon man kay tatay. Teddy, good morning. Good morning, Dra. Good morning kay Sir Awin Torres, ang sang hinubaan. Sa may Fukuda Machi. Everyday naga-monitor Action Boy. Yes. Felix Magtules Villatura. Good morning man. Kag Philip Isulat sa Buen Retiro, Talisay. Sige, standby anay sa aton nga mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:05 sa detalye na sa mga balita lokal. Mag-aumpisa na ang syudad sa Bacolod sa pagbakuna sa mga pediatric A3 priority group o kung priority group o kung mga kabataan ng edad 12 tugtog 17 anyos nga wala sang comorbidity. Kagini ang pagpatigyunon sumugod buwas ng adlaw Nobyembre 3. Sa Interviews Action Hotline, ginpahayag ni Bacolod Emergency Operations Center Executive Director M. Ang nga sa Nobyembre 3, mahimo makapadulong ang mga kabataan sa mga designated nga vaccination centers sa Ayala Malls, SM City Bacolod, kag Robinson's Malls. Sula pa kay ang mga may comorbidity nga kabataan, ang dapat iya mga padulong sa Riverside College kag dito magpabakuna. Bangod sula kay ang mga inibase man sa panungyan sa ila sang DOH, dapat sa ospital patigyunon ang vaccination sa mga may balatian. Damlag lang ang siyudad sa Bacolod ang nakapatigayon sang 266 kapag bakuna sa mga kabataan nga may edad 12 tugtog 17 anyos nga may comorbidity.
Ginaprepara na ang kaso homicide bato kay Barangay Kagawad Esmeraldo Indico sang Sitio Lati, Barangay Mangalang, syudad sang Himamaylan matapos nakaluthang sa iyang pakaduha. Suno kay Police Lieutenant Colonel Romeo Vargas ang hepe sang Himamaylan PNP, ginaulat na lang nila ang pamilya sang biktima nga si Danilo Latinga nga magpadulong sa ila talatapan. Dugang pa ni Vargas, yara naman sa ila kustodiya si Indico matapos mag-surrender. Si Kagawad Indico nakaluthang sa iya pakaduha nga si Latinga matapos ginaligar nga nagmaoy ini sa iya pulian bitbit ang ispading kag pinangon. Naglambot na sa 142,957 ang kaso ng COVID-19 sa Western Visayas matapos na dugangan sang 153 kahapon nga adlaw Lunes. Sa bag-o nga makaso, ang Negros Occidental naka-record sang 70, siyudad sang Bacolod may 47, probinsya sang Iloilo 20, siyudad sang Iloilo Siam, Antique 4, Capiz kag Guimaras may tag-isa. Nadugangan sang 82 ang recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 129,035. Kang nagapabilin sa 3,491 ang napatay bangod dula sang mga bag-ong ginripo ug record nga napatay. Samtang 10,396 ang aktibo kaso sa COVID-19 sa Western Visayas. Sa iban nga balita lokal, dismayado naman si Malo Cantor angot sa ilang eksperyensyahan sa City Health Office sa syudad sang Talisay, Negros Occidental matapos ginaligar wala ginatagan sang pagtamod ang kondisyon sang iya iloy nga nagtaliwan sang Domingo. Sa interview sa Aksyon firing line, ginpahayag ni Cantor nga antis pa man napatay ang iya iloy. Una ini nga nagbatsyag sang sakit sa ulo, rason nga ilagin pa konsulta. Apang pila ka adlaw nagligad sang naglalang kondisyon, rason liwat nila gindala sa City Health Office. Sa mga sitwasyon, ginrekomendar nga i-oxygen ang iloy ni Cantor apang tungod wala sang available. Gindala ini balik sa ilang puloy-an. Pagkagabi nagbalik si Cantor sa City Health Office, sagod niya ayoon nga bisan nga sagwa lang ibutang kag bisan dextrose na lamang apang wala gid gintugutan. Sang napatay ang iya iloy, ginpayag ni Cantor nga ginpapili sila kung i-cremate o kung hindi kasunod nga base sa payag sang CHO. May sintomas ang napatay sa COVID-19, bagay nga ginpangabay ni Cantor nga kung mahimoy paidalom sa swab test. Sa baylong proseso ang swab test, ginpahayag ni Cantor nga nag-alegar ang CHO nga kinahanglan himon ini sa Philippine Red Cross apang sunod naman sa PRC, wala sila nagaswab sang patay. Isa sa ginkadismaya sang pamilya matapos ginobligar sila nga mag-quarantine sa piyak nga wala man sang ginhimo nga swab test sa ila himata. Wala pa kami kakita oxygen. Hindi pa na ako na nila si nanay. Ginbutang na di sa amon sa balay. Okay. Isang gabi, nagkadto ko, nagayo ko sa ilang at tani. Iskan sagwa na lang kami sang City Health maplastar. Para nga iskan dextrose lang. Inanay mabutang. Wala si nanay, wala nakakaon mo. Hindi sila magpasugot. Kaya mahulat lang git kami sang may bakanting hospital. Kabahin sa pagpahayag sang tagreklamo nga si Malu Cantor. Aresto naman kahapon sa aga ang 12 ka mga persona matapos marakpan sa akto nga nagahampang sa iligal nga pabulang sa Purok Planeta, Barangay Takuling, Siyudad sa Bacolod. Ang mga nadakpan, gingilala nga sanday Jomari Cabalfin, Armando Amar, Norberto Mahusay, Edwin Sanol, Jomar Cabalfin, Jan Merano, Raymart Pangasian, Lunsay Pumuluyo sa Barangay Takuling, Gerald Octavo, Reynan Balasabas ka mupumuluyo naman sa Barangay Vista Alegre, Ernesto Vedaro sa Barangay Estefania, Emilio Pantigadiro sa Barangay Alihis, tanan sakop sa siyudad sa Bacolod, kag si Robin Barrios, pumuluyo naman sa siyudad sa Himamaylan. 4 ka buhi, kag 2 ka patay nga mga manok nga nagbulang, 2 ka set sang bulang, kag 2,160 pesos nga taya sa pabulang ang nakuha sang kapulisan. Suno kay Police Major Leo Estopang, hepe sa Police Station 6, ila pa ginausisa kung sino ang promoter sa nasambit nga pabulang. Ginapreparar naman ang kaso nga paglapas ang PD 499 o kung 449 o kung legal cockfighting batok sa 12 nga nagalalakpan nga yara karon sa custodial facility sa Police Station 6. Kag sa katapusan nga balita lokal, arestado isa ka wanted person sa police operation ni ginpatigayon sa anti-kidnapping group sang Philippine National Police sa Purok Gonzaga, Barangay Takuling, Siyudad sang Bacolod. Ang subject sang warrant of arrest ang ginkilala kay Valentino de la Cruz,
26 anyos, soltero kang isa ka pintor. Si De La Cruz ang may warrant of arrest sa kaso nga paglapas sa laing nagadumili sa paghubot kag pagbaligya sa illegal nga droga. Ang warrant of arrest bato kay De La Cruz ang ginpapanaog ni Honorable Judge Therese Blanche Aluna na Buluna kag in-issue nagligad nga bulan sa Oktubre. Presa karon si De La Cruz sa custodial facility sa Police Station 6. Okta Research, ginalantaw nga maganubo pa sa tugtog 2000 ang marecord nga kaso sa COVID-19 kada adlaw sa Pilipinas. Samtang mga public utility vehicles pwede nang wala sang plastic dividers umpisa sa Nobyembre 4. Ang detalye sa mga balita national sa pagbalik sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos-lalo nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas sing gadgets kaangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos-lalo nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mo Okay. So, sige, kaya, di na to, sa set alunan, dalang pangitaon tanay, kaya doon layo na ko galing. Sige, good morning kay Suzette Alunan, happy, All Souls Day, yes, subong adlaw. Kay Neil Brian Valuis, good morning man, dara sa may, Sa mga Ram Guardians.
Sa mga Oo, Ram sa mga. Guardians, sabi ko mangga. Ram Guardians, Binalbagan Chapter, especially kay Chairman Leo Tajonera. Good morning. Good morning. Kaya, ari na si Sir Leo Talaban sa La Castellana. Good morning, dra sa Good inyo. morning sa inyo, Leo. Kag kay, of course, Mayor Maymay. Good morning, man. And the rest of the team. The rest of the team. Sa migo ko na kay Bordig ni Corda, mangaga. Yes. Atia Kim Riman, good morning. Watching man si Tito Romel Galio, Aksyon Boyo. Yes. Ga prepara na ni siguro. Ya, preparar. Gapang himos. Para sa iya nga paglupad. Gapak. Ha? Pak. Gapak. Sana all. Kaya... Si Migo Tawan Bol Galyo, Raman. Ay, araman siya. Araman siya. Okay. So, Good watching. morning, Good madam. morning. Kay Sir Rupert Galio and Miss Alma Alvarez. And the RG Boys. Good morning, RG Boys. Kay Romy Hesem. Good morning, man. Monitor lang ko di. Watching live from Barangay Kalumangan, Bago City. Yes, good Che morning. Zamora, good morning, man. Raymar Beranyo Lingoste, good morning. Dres sa may Hagimit, La Carlota City. Kay Christine Minyes Villalobos, good morning, Tintin, sa may DSB. Kaya Dads Aberia, good morning, man. Dres sa may Sumag, nagapamati. Jason Alegria, good morning. Good morning ko no kay JP Engalia sa Barangay Palaka, Norte, Pulupandan. Thank you, Gil. Okay, you're welcome. Terry Baya, good morning, man. Greet ko lang, ba na ako no ginagreet niya Action Boy nga si Eboy, nagapangape subong. With ano ni Goromong, with Suman or Valenciana. Yes, correct. Namin ko lang bali ang Suman, basta maagahan, no? Oo. Saka mas ginamit ang Mas namin pa suman kung ma-ref mo sa bala or muna ang magahan maref, siya. gutig, abi kong ma-ref siya. Hindi mo lang siya pabutan sa freezer eh. Hindi, bisan na ref siya nga ron sa dalong ga, ano Aga tiga siya. Basta lain to gurong ref ko, lain mo gurong ref. Abas. Ang ref niya gurong wala yaga. Kapatiga sa suman. Si Lindsay Ponteliano, hello lang ko no sa iya parents, si Pastor Eliazar and Anselma Ponteliano. Kag sa hinablos niya nga si Jovil and RV Ponteliano sa tanang taga Tuburan, Barangay Pandaron, DSB from Surprise, Arizona, United States. Ay, may surprise to yung nga lugar sa Arizona. No? Sige, good morning dra sa imo, Ma'am Lindsay Ponteliano. May taga DSB man da bala nga ara sa Arizona, Ma'am Lindsay. Basta makakita ay kamo ni Miss Jinky Dilag doon. New friendship na naman Action Boy. Correct. Makakita ay sila. New friendship. John Ray Praase, good morning. Kay Miss Jinky Dialagdon, nayari si Miss Jinky. Good morning sa imo. Upod man kay Mr. Bibo Villasor, Ma'am Van and Doc Matmeo, and tanan niya. Members ng Energy Fans Club, Sir Raymar Suatu, Imperial Alma Oligon, and Cirela Samar Aguilion, good morning. Juvie Munares, good morning. Si Victoria Villaflor Swansing, good morning sa Swansing family sa Barangay Mansilingan kag Barangay Alihis. Sa tanan niya Swansing family, good morning sa inyo. Ginagreet man ni Sir Rupert si Action Boy Amigo niya ko no Miko. Good morning lang sa kay Migo Miko. Kay Melvin Solidarios Apdo, good morning man. Dra sa may Malingin, Bago City. Kay Chay Ina Desendario sang Bago City, good morning. Ma'am Van, Mayo, happy everything everyone. Ay, bongga, sang happy everything everyone. Stay blessed, siningan new month from Halin sa iya and Doc Mat Mayo. Sa Rochester, Minnesota. Yes. Mayong hapon dra sa inyo, Ma'am Van. Kay Judan niya Sarmiento Puig Lazaro, good morning man. Sa kay Ma'am Luisa Luing Melos, maayong aga. Kumusta ang indala ko to sa imo, my man? Ay, yes. Thank you so much, Action Boy. Masarap, malinamnam, walang halong etchos. Oo, kay Bis Balang Valenciana, kagasuman, ang dalaw ni Action Boy. Gindala nyo kagapon sang Pasayan. Pasayan. Dahil lagit kayo si Miss Jinky kapamangkot. Siling niya. Si Terry Baya, wala ko no nabasa. Ang greetings, nabasa ko diba? Nabasa ko kagina, ma'am. Dali lang yan. Si Miss Jinky ka pamangkot, sa din to hambal mo. Si Miss Jinky, dito di sa babaw, ginaman. Si Lindsay Pontiliano. Si Ma'am Lindsay Pontiliano, Miss Jinky, ara siya sa Surprise, Arizona.
Ikaw, Miss Jinky Ding ka, feeling ko ara siya sa Action Boy. Sa Phoenix gani. Ay, hindi ako gani. Hindi ako may himuan ko tani ba sa surprise. Ah. Hindi ako paminsa ko. Ano ko, ikaw ba na kayo? Wala kayo lang ang sa joke ko. Gani man. Sige. So, basi makakita ay da sila Action Boy. Kilapitay mo lang ang P kag S mo. Di ba? Muna ha. Oo, wala siya. Si Miss, ano to kagina? Miss Terry Bayan. Nabasa ko, Miss Terry. Liwaton ta. Kay para... Aryo, si Habi mo ba lang si Eboy? Diba? Nabasa ko na Action Boy. Oo. From ano siya? From Canlaon City. Nan. Kaya siya sa Phoenix. Tilapit sa imo. Basi makakita ay kamo da. Kaya makabanding-banding. Mga fellow Filipinos. Phil Alonsagay, dira sa Tokyo, Japan. Kag Ma'am Eleanor Fukuda. Good morning man dira sa inyo. Ha? Standby na kita sa aton mga balita national. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:25 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginalantaw sang Octa Research Group nga maganubo sa 2,000 ang kaso sang COVID-19 sa katapusan sang Nobyembre. Suno kay Octa Fellow Dr. Guido David, kung magpadayon ang trend nga naganubo ang kaso, dako ang tsansa ma-record ang ilang projection sa katapusan sang karon nga bulan. Doon pa ni David, yara sa 8% ang positivity rate sa Pilipinas, kag 5% naman ang National Capital Region. Samtang, naobserbahan man sang Octa nga sa piyak nga nag-aayo ang sitwasyon sa mga probinsya, apang nagapabilin nga mataas ang positivity rate nga nagakahulugan nga kulang ang testing. Umpisa Nobyembre 4, hindi na kinahanglan magbutang sa plastic dividers ang tanan nga public utility vehicles sa PUVs nga nagaseparar sa mga pasahero. Suno kay Transportation Assistant Secretary Mark Steven Pastor, wala man sang medical findings nga makabulig ang barriers sa pagpugong nga makalaton ng COVID-19. Sa baylo mahimot apikan pa sang virus tungod plastic ang material nga ginusara. Sa piyak sang adjustment ginpahayag sang Department of Transportation nga istrikto nga i-implementar ang health safety measures sa mga PUVs.
Kadungan sa pagtakop sang extension sang voters registration, ginabulubanta 400,000 ka mga tao nagparehistro bilang botante para sa 2022 elections. Ginpahayag ni COMELEC spokesperson James Jimenez, ini nga record ang mas mataas sang 100,000 sa 300,000 nila nga target nga additional registrants extended registration period nga nagtakop sa Oktubre 30. Kadungan sini, ginklaro man ni Jimenez nga hindi na pagtugutan pa ang anuman nga pagpalawig. Sa piyak sang pagpalawig sang voter registration, ginpahayag ni Jimenez nga nasunod sa gyapon ang ila schedule of activities para sa 2022 elections. Bisan nga may pagpamatok sa pila ka mga sektor, gindayon sa COMELEC ang pagpirma sa kontrata upod ang F2 Logistics Philippines para sa deployment sa election equipment sa May 2022 elections. Ang 32 ka pahina nga kontrata ang nagabalor sa 535.99 milyones pesos ang napirmahan sa Oktubre 29 ng COMELEC Chair Sheriff Abbas kag F2 Logistics President Efren Uy. Una na nga nanawagan ng election watchdogs mamalidha kag mga pribadong individual sa COMELEC nga i-disqualify ang F2 Logistics bangod sa ginalegar. Konektado ini kay Davao Tycoon Dennis Uy, isa sa top campaign donors ni Presidente Rodrigo Duterte sa 2016 elections. Una na sadto ang ginpahayag sa COMELEC nga ang pagdonar sa kampanya sa kandidato ang hindi ground para sa disqualification para sa proyekto sang gobyerno. Target naman sa Senado nga mapasar ang inadusong nga 2022 national budget sa unang nga semana sang Disyembre. Suno kay Senate President Vicente Soto III, ang plenary deliberations sang pondo ang mag-uumpisa sa tiyon nga magbalik na ang sesyon sa Nobyembre 8. Sa nagligan nga Oktubre 25 sang ginsumeter sang House of Representatives sa Senado ang bersyon sang ina-propose nga 5.20 o 0.24 trillion pesos nga national budget para sa 2022. Sa bersyon sang Kongreso, pila ka mga amendments sa pondo ang ginhimo. Lagip ng pagpain sang 20 bilyones para sa pagbakal sang COVID vaccines, kag booster shots, kag 4.5 bilyones naman para sa special risk allowance sa mga kwalipikado nga public kag private health workers. Ginpasiguro sa Embahada sang Pilipinas sa Japan nga wala sang Pinoy nga napilasan sa pagpangatake sa isa ka train sa Tokyo sa Oktubre 31. Ginatumod ni Philippine Deputy Chief of Mission to Japan, Robespierre Bolivar, ang pagpangatake nga kay muan sang lalaki nga nakasuksok sang costume ni Joker sa sulod sang Tokyo train line. Sa mo nga hitabo, may 17 ka tawo ang napilasan kag sa karon. Ang suspect yara na sa kustodiya sang kapulisan. Samtang ginpahayag ni Bolivar nga may 400,000 ka mga Pinoy nga sa Tokyo metropolitan area kag wala sa aktibong kaso sang COVID-19 sa Filipino community. Inyo imamatian ang aton mga balita sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion, upod ki Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition, upod gyapon sa inyong news team. Aksyon, Dorel, Cabat. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.